Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 14, tuig 2022. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Bacolod, may dako pa nga porsyento sa populasyon nga kinahanglan kumbensyon agud nga magpabakuna. DepEd wala pa klaro nga guidelines sa limitado nga face-to-face classes. Sa mga nagapanguna nga balita national, rollback sa presyo sang gatong saligan sa masunod nga semana. Samtang PhilHealth gin pa siguro nga magakadto sa hospitalisasyon kag ginpasangkad nga benepisyo ang dugang nga kontribusyon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time at 6:13. Detalye sa nga atong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Dr. Pinoy. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Sa aksyon! Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, aminado si Dr. Chris Rongon nga dako pa nga porsyento sa mga bakulod noon ang ila ginatingwaan nga kumbensihon agod sa pagpabakuna sang COVID-19 booster shots. Suno kay Sorongon, 400,000 pa ka pumuluyo sang syudad ang wala mabakunahan sang nahauna nga booster o kon booster dose kon kabilugan nga populasyon sang syudad ang basihan. Dugang pa ni Sorongon bangod sini nga sitwasyon, liwat nga ginpangabay sang EOC ang suporta kag bulig sa mga opisyales sang tagsa ka mga barangay. Sa pihak nga bahin, padayon man sa karon nga ginahulat sang EOC ang nagakaigo nga guidelines gikan sa National IATF angod sa pagbakuna sang second booster shots para sa general population. Ongoing man naton nga vaccination, pero tima-notice naton ang decrease gidya sang numbers ang nagapabakuna. So that's why we are intensifying magyapon ang aton nga campaign for booster dose. Ang gawain sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Samtang padayon nga ginatutukan sa Emergency Operations Center o kon EOC sa syudad sa Bacolod ang pagpatigayon sang information and education campaign angod sa nagapadayon nga pagpabakuna sang COVID-19 vaccine. So kay Dr. Chris Sorongon, ang EOC Deputy for Medical and Data Analysis, kinahanglan sang syudad nga mapadayon ining inisyatibo bangod sang manubo nga numero sa mga bakulod noon nga nagakadto sa nagkalain-lain nga mga vaccination center. Dugang pa ni Sorongon, hindi dapat maghatag sang kumpiyansa ang publiko ilabi na sa mga individual nga wala pa magkapabakuna sa booster dose bangod ini lamang ang makahatag sang proteksyon batok sa panibago nga subvariant sang Omicron. Base sa datos sang EOC, yara lamang sa 200 tubtob 250 ka mga persona ang nagakadto sa mga res bakuna centers sang syudad sa kada adlaw. Sa iban nga balita lokal, ginklaro ni Bacolod City Councilor Renisito Novero nga wala pa sang klaro nga guidelines gikan sa DepEd National angot sa pagpatigayon sang face-to-face graduation ceremony para sa mga estudyante sa elementarya sa syudad sa Bacolod. Ini ang konfirmar sang konsihal nga amo ang chairman sang
Committee on Education sa Konseho. Kag base sa ila resulta sang ilagin patigayon nga pagsinapol upod sa mga opisyalis ng DepEd. Dugang pa ni Novero, mahimo lamang ining nga matigayon kung mayara na sa mga nagakaigo nga approval gikan sa nasyonal. Sa piyak nga bahin gintalakay man sa komitiba upod sa DepEd ang status sa mga eskwelahan nga nagakinahanglan sa pagkaayo kag mga equipments lakip ang pagpahamtang sang sound system sa tagsa ka mga bulutuan pagiman sa iya gin-author nga resolusyon. Sa katapusan nga balita lokal, nakahanda na ang tanan nga bulutungan sa probinsya kasunod sa palayag sa Interagency Task Force o kung IATF nga pahanugutan ang face-to-face sa pribado kag pampubliko nga mga eskwelahan. Suno kay Negros Occidental Department of Education spokesperson Ian Arnold Arnaiz, sadto pa lamang preparado na ang tanan kag kulang na lamang ang evaluation. Dugang pa ni Arnaiz, magapabilin man sa gihapon nga limitado ang mga estudyante agud sa kasiguruhan. Una gin layag sang IATF nga pwede na ang tanan maka face-to-face bisan wala na bakunahan apang dapat pasanyugon sang bulutuan kag LGU ang vaccination program samtang nagaklase. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Santon Plus Gold, dako mabulig sa pagpadamo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management. Kagaroon sa dita niya
Sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal, saligan sa mga motorista sa masunod nga semana ang rollback sa presyo sang gatong. Sa fuel price forecast para sa Mayo 17 to 23, 2022 nga trading week, ginpahayag sang Unioil nga ang presyo sang diesel mahimo magnubo sang 2 ka pesos kag 90 sentimos tubtob 3 pesos sa kada litro. Ang presyo naman sa gasolina maganubo sang 40 tubtob 60 sentimos sa kada litro. Nag-aanunsyo ang mga kompanya sang langis sa kada adlaw sang Lunes kag gina-implementar sa adlaw sang Martes. Sa kadapusan nga balita nasyonal, ginpasiguro sang Philippine Health Insurance Corporation akon PhilHealth sa mga miyembro nga ang ilang kontribusyon gamiton agud mawuligan ang mga Pinoy nga mapahagan-hagan ang dako nga balayran sa hospitalisasyon kag mapasangkad ang iban pa nga benepisyo. Ginhimo sang PhilHealth ang pahayag kasunod sang panibagong asaka sa monthly premium rate sang 3.4% sa masunod nga bulan kag ang retroactive effect halin sa pag-umpisa sang tuig. Ang contribution hike ang may retroactive effect halin sa nga Enero kag ini nagakahulugan nga ang nagbayad sa ilang contribution sang 3% halin Enero tubtob Mayo ang magabayad na lamang sang 1% differential tubtob Desyembre 2022 apang wala sang interes. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:32. Inyo ginpamatian ang kabukisan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Mayo 14, tuig 2022. Sa liwat ang inyong balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!